Mga puso, natala na naman yung maghihiwat sa panibagong conference ang Barangay Balawag sa Pavia sa magtimbang grupo nga nadalahig sa gamo sa barangay ganahan nga nakuhaan pa sang video. Suno kay punong barangay Helen Makiling nagatubangay na ang mga tagreklamo kag ang maginapasuni nagapangkastigo sa ila. Ginpanginwala naman sang duha ka suspect nga silang gyara sa mga cellphone video. Ginapangita pa ang mga biktima sang ukon, ginapapangita pa ang mga biktima sang dugang ebidensya ukon testigo nga makatudlo sa mga suspect nga sila ang imbulbado sa mga rambol. Ginabantayan man sa barangay officials ang posible pagdumtanay sang mga kalalakihan. Nagpaiway naman nga maghatag sa pahayag ang magtimbang nga bahin. Advice namon kagina sa mga kagawads nga dapat di kawanan nila magsugataay kay basi magdinumtanay bala. Kaya muna ang hambal namon nga while nga nagasigi ang aton nga pag met sa ila kag conference sa ila di kawanan